wala ang pangingitim ng underarm. Clinica Dio Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Dio Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Dio Fresh. Dio Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Dio Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo.
Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, 1:10 na sa hapon. Good afternoon mga maninoy kag maninay. Oras naman para sa isa ka edisyon sang Secret Memories. Dire lamang sa kampiyon nga estasyon sa Iloilo ang K5 News FM. Lunes nga adlaw kita mga maninoy kag maninay, embukada nga adlaw. Sa ika-4 nga semana sa ulihi nga bulan sang tuig 2024. Duha na lang kaadlaw sa ulog na kita sang Pasko. Advance Merry Christmas mga maninoy kag maninay ko dira no. Tomorrow, long weekend, 24 kag 25, wala kita sang obra. So, for sure, amat-amat na ni iba Christmas shopping rush. Do ka ang san-o lang mga maninoy kag maninay. Again, duwa na lang kaadlaw antes ang Pasko. Kag pila na lamang kaadlaw bid goodbye na kita sa tuig 2024 and let's say hello sa tuig 2025. Ano ay han ang atad nga mga luyag ibilin sa 2024 kag ini na pagdalon sa 2025. Do ka advance pa ni mag-ask sa kung ano ato na Christmas wish or New Year's resolution. No? So subong lalain pamangkot na lang ni Ihada Jenjen. Ano ang inyo luyag mabaton subong Christmas? Subong December 25. Ano ang inyo nga wish list? Subong nga lunas nga adlaw mga maninoy kag maninay basi matingala kamo no nga na early pas ihada dyan. Abi ko taka biyernes lang niya siya. Ma-take over kita anay kay aton or sa aton nga maninay sa kahanginan kay maninay mane. Pamod nga syempre ang inyo nga maninay mane official na nga station manager sa K5 News FM Sara kag naga pahuway-huway naman. So kita lang ano yung magabulos ng inyo nga maninay mane no. Kag of
course, ang iban nga stations from Panay, ang starting today, December 23, wala na sang programming. Because, yes, of course, kagabi, nag-enjoy ang bugos nga K5 News FM Panay sa year-end Thanksgiving. Sang K5 News FM Panay, kaupod ang Klinika de Alternativo. Nag-enjoy kita. Nag-party. Nagpuli nga manami ang yuhom. Of course, sino ba lang di manami mag-yuhom? Sina nga not just one, but 2 envelopes ang nabaton sa K5 News FM staff. Mayara sang brown envelope, mayara sang red envelope. Mas may pa-good news pa si bossing RYU sa ato, no? So again, no, big thanks to our CEO, Dr. Ramil Itang Uy. We are grateful beyond words sa imong pag-share sang blessing sa imong mga empleyado sa K5 News FM. Indeed, swerte kami nga ikaw ang amon nga naging boss. Basta sadya-sadya lang Kamusta ihan ang aton nga mga kaupod nga mga taga K5 nakapuli na ihan? May hangover pa wala sa after party? Sige, kita dito sa K5 News FM Iloilo. Kumbaga, the show must go on. Kita dito, the program must go on. Sige lang, no? Kung mahalata nyo si Ihadan dyan po, tuyo-tuyo kita, pero siglang yapon para sa serbisyo publiko, kagkalingawan sa Iloilo, magapadayon. Kaya syempre, antes kita nga mag-enjoy sang long weekend. Dapat man gusto man ka mo makaupon ni Ihada dyan, especially ang akon nga mga maninoy kag maninay. Dira ano nga, doon na lang kaadlaw, Pasko na, ti pasi. Hindi naman paglipatan inyo nga Ihada dyan. As well as man gali mga maninoy kag maninay magluwas kay K5 Manalina Baro Palag. Congratulate naman ang K5 News FM Iloilo may bago na nga station manager. Of course, no other than K5 Enrico Tupa Sorita Jr. Anchor sang El Castigador nga program. Bago nga station manager sang Iloilo City. Hambal niya gani, ang first task niya as station manager, manghatag memo. And of course, gina-congratulate ko man akong nga friend, a well-deserved gid. The K5 Kimberly Caluyo as our new chief reporter. I say deserve. Worth it ang mga sleepless nights, ang mga self-doubts, kag ang mga vents and runs ni K5 Kim. And of course, we know magabi gid pag work hard ni K5 Kimberly Caluyo to deserve the position of being the youngest reporter and the chief reporter of the K5 News FM Iloilo. Ba? Nagdaog pa gito sa raffle si K5 Kimberly Caluyo 10,000 pesos. Diba? Swerte si K5 Kim. And congratulations man sa tanan nga nagdaog sa aton raffle kagabi, no? Habang ganito sang host, no, nga sa kadamo-damo sa mga corporate affairs or corporate events nga iyang nakadtuan. Dili lang siya kakita sa K5 News FM Iloilo nga dalagkuan ang cash prizes. Ikabala, 100,000 pesos ang grand prize. May duha katag 50,000 pesos. May anom katag 20,000 pesos. 10,000 pesos kag 3,000 pesos. Mapasan na all lang gid kita kadya sa mga nagabutan sa aton nga raffle draw. Na yung alain gidya basta si Dr. Miluy ang imo nga boss.
Sa mga maninoy kag maninay ko dira no. Kamusta ang aton nga preparasyon para sa Christmas Eve? Para sa aton nga Noche Buena. Ano ang inyo nga mga Christmas traditions? Ano ang usually ginaobra niyo during Christmas? Pinapaalala ang iba na this is sa mga family, amo na ni ang kumbaga one event sa isa ka tuig nga mag-gather mo ang bugos mo nga angkan o kon pamilya, mga family reunions, ang mga cousins mo nga once a year mo lang makita, then exchange gift, kamustahan, of course, non-stop eating. Bawi naman dayon pagka New Year. Tamo niya ang December is the season of love and season of sharing gani ko na mo. So tuka different ang aton nga aura basta mag-abot ang Christmas season. Basta ang akon lang, hindi nyo paglipatan ng inyo nga ihada dyan. Subong nga hapon, ginatamyo tamano ang aton nga mga maninoy kag maninay nga nag-upload sa aton Facebook Live sa K5 News FM Iloilo 88.7 and of course nagapamati sa ilang nga mga radyo via 88.7 sa inyo mga FM dial. Ginatamyo tagid sang Merry Christmas ang akon nga maninay si Maninay Azun Pineda. Maayong hapon sa imo maninay. And of course, ginatamyo talang man sa maayong hapon si Ma'am Ramia Panes, si Maninoy Arvin Dolendo II. Good afternoon, Ged. And shout out lang no sa mga upo ni Sir Arvin nga nagapangaped dala pamati kay si Sir Christian Ray Eslava. Good afternoon, Ged. Shout out lang sa mga upod ni Sir Arvin Dolendo. And of course, good afternoon man kay Bingo. Kaya ginatamyo talang ang family sa Batuan, San Dionisio. Ang family is Pole, Vega, and Amata. Sang Merry Christmas and advance Happy New Year. Kag sa sister, kag kay Mama Priscilla Fonasco Espole, maayong hapon gid. Kaya nagapamati sa aton from Kuwait. Gabi ka monitor si Ma'am Bingo from Kuwait. Si Sir Rafi Goles. Good afternoon, Ged, kay Sir Rafi. Kay K5 James or kay K5 Ethan James Sarmiento from K5 News FM Bacolod. Good afternoon, good kay Sir Ethan. Grabe gid si Sir Ethan mag-multitask. May early Christmas gift pa. May pamotor si Sir Ethan dako jagoron 13-month pay. Kay Sir Hodlo Montana, good afternoon. Kay Maninay Nene Shan Prasan, Merry Christmas. Good Maninay Nene Shan. Kay Sir Mar Borca, and of course kay Sir Winifreda Sarmiento, good afternoon good sa ima ma'am, and Merry Christmas. Kay Ma'am Rose Myra Lawaan, good afternoon man sa imo ma'am, and Merry Christmas. Siyempre man, subong nga hapon mga maninoy kag maninay. Isa naman ka love story ang aton nga mabatian sa aton karon drama pinanid sang gugma ukon The Pages of Love. Ang istorya ni Ma'am Jerlyn. Ano ay hanang istorya ni Ma'am Jerlyn? Ang gusto niya ipalabot sa aton.
Ang sitwasyon bala nga bangod nga tuman ako nga nasakitan from my past. Ging close ko ng akon nga tagipusoon and swear to never love again. Di bala mga amo ni nga kind of love story nga grabe na hurt gid ako, ging sakit gid ako sang akon nga ex-boyfriend, sang akon nga ex-girlfriend. To protect myself, I promised not to love again. Di bala mga amo ni ang istorya ni Ma'am Jerlyn karon no sa aton drama Pages of Love, Pinanid sang Gugma. So bantay natin ini mga maninoy kag maninay. Kag kung kamo ang mayara sang advice, paninugid ma-comment sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 o kung mag-text sa aton hotline 0999-807-1909. Again, pwede man kamo magka-text o magtawag sa aton hotline 0999-807-1909. Standby lang kamo no mga maninoy kag maninay kay magasulod na ang aton drama Pinanid sang Gugma o kung The Pages of Love kag mabatian na naton ang istorya ni Ma'am Jerlina. Secret Memories. Bayo ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Secret Memories. Secret Memories. On 88.7 K5 News FM. Secret Memories. Wala ko labot sa imo mga nagdilikat. Kung sino ka kag ano ka man. Ang importante sa mga palangka ta ka. At tubangon kong mga pagtilaw. Nga kaupod ka. Imagine we without you. I've been lost and so confused. Hindi pwede nga mangin kita nga duha. Hindi pwede nga kita tubtubsan o. Wala sang bisan sino nga makaagaw sa imo sa akon. Bisan pa ang asawa mo. Ginapangako ko, ikaw lang ang babae sa kabuhi ko. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Lauman ko gidang pangako, mga ina. Tungod ikaw lang ang lalaki sa kabuhi ko. Ginahigugma ko gid ikaw. Kag ginahigugma ko man ikaw. My love, please stay. You and I. Ang tagsa katinuga may kasaysayan sa paghigugma. Kapaslawan, kadalagan, kasakit man o kun kalipay. Mga pinani sang gugma. The Pages of Love. Isa ka palatuntunan nga bagahatag sa inyo sang kalingawan, inspirasyon, kag pagtulunan. Mga pinani sang gugma. The Pages of Love. Ang ini nga produksyon ginadulot sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Mga pinani sang gugma. The Pages
of Love. We'll stay in love this way no matter what they say. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Karon nga hapon, isa naman kakasaysayan sa paghigugma ang amon paghahatagan sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The Pages of Love. Subo nga adlaw, ang kasaysayan nga hatagan naton sang kabuhi nagalin kay Jerlyn sang Bagos City, Negros Occidental. Kag ang magadala amo si Erna Amiga. Jerlyn, anak. Gabi na ini ah. Abi, magtulog ka na. Ay, ma, tapuson ko lang ni ma. Madamo pagidabi ako sang ulubrahon kung pabuwasan ko pa ini. Amo man gihapon. Wala naman sang iba nga maobara sini kundi ako lang gid. Ay, oo man no. Ay, pero anak, hindi magpagpatyaw ko galingom no sa ubra lang nga ubra ay. Ma, para manigihapon sa aton ang ginaobra ko, ma. Ay, sus anak. Hindi ayhan nga ang ginabira-bira mo ubra basi balakon. Dugay-dugay may ginabatsyag ka na nga lain. Ma, running for promotion ako gani eh. Ginapakita ko gid ang the best ko, ma. Amo lang nga wala sang iban pang nga rason, ma. Amo lang gitna. Ano abi, kay na mag-uhan ako sa imo eh. Daw isa ni kabulan nga nagaamo ka sina. Kaysang una, daw wala ka man gaamo sina kung halin sa ulubrahan mo, pagpauli mo, diretso ka naman na gani tulog. Pero subong iya, sus, halin ka na sa opisina ninyo. Tapos pag abot mo diya, amo man gihapon, bukad ka man gihapon sang laptop mo kag maglabo. Sus, bira-bira na sang tumok-tumok sina. Ma? Ay, sus, amo na gani ang siling ko nga basi bala, lawas mo ang kaluluoy sina. Ay, sus, wai man niya sang ubra nga ara man lang na iya. Ano ka? Nga doon nagapamurugso kay mo yahaw. Ano abi kay katalaka day mo? Ano ang katalaka day haw ha? Ano? Walang tawa bala dayo. ay sus, abi ko anay kung kaya mo na. Amo na gani day eh.
Kakayanin na lang eh. Wala naman ko nasang mahimo mo. Ano, abi kay ikaw, day eh. Wala ka na time sa kaugalingon mo, puro ka ng obra nga, obra. Day, mano ka man? Malaon ka na lang mo, ya? Ha? Day, ha? Kagwa pa bala si mo. Nga daw ginapabayaan lang kaugalingon mo, ha? Ay, nano ka, day? Bigo ka? Day? Wala ko gihapon ginatuyo Isa na ubos ko na obra ang ulubrahon ko diri sa balay. Amo man gihapon. Daw feeling ko. Dumulami naman pulaw hasta mag-aga. Ay, ang mayo pa. Manghimus-himus na lang ko di sa kwarto ko para kung kapuyon ko, tuyhon ko dayon. Nan, Aryo, ang mga bayo ko. Piuron ko ini kag ibutang ko sa drawer. Ay, Nan, Aryo, ang mga bayo ko. Ba? Ang envelope nga nasudlan sang... Ay, kuhaon ko, be. Ay. Ang mga pictures namo ni James. Kag ang mga love letter niya sa akon sang una. Ay, bisan pa nga, pwede yan lang i-chat sa akon. Nagasulat kitsa sang love letter. Ay, James. Kung nakahibalo ka lang. Kung nakahibalo ka lang na nasakitan kita ko sa nadulak ka sa kabuhay ko. Sila ni mama kag office mate ko. Natingala sila nga. Ngalain na subong ang panggawi ko. Wala sila makahibalo nga. Ikaw ang rason sa tanan. Ikaw, James. Wala gid sang taxi nga naglapay ho. Adlaw nagay ko katama Ang suki ko nga ginasakyan wala man nagasapat. Ay katalaka. Katalaka kita. Ano abi kay kaagahon ako yung nakatulog kundi naburaw ko ya. Ay gigingit Ay nano ni man. Oh, ba? May nagtulog na sa lakyan sa kilid ko. Sino ba lang iniman? Oh, ara. Ginabrehan niya ang windshield sa salakyan niya. Oh, hindi.
ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabulig magpaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahatid sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Secret Memories. Secret Memories. An 88.7. Dali na. Magsakay ka na. Kabalo ko nga nagadali ka. Ikaw? Anong ginabuhat mo diri? Ha? Karoon na lang bala istorya. Magsunod ka na sa salakyan. Adlaw ka na, oh. Nakita ta kabi nga nagadali ka eh. Timing man nga, diri ko nagagi. Sige na, magsunod ka na. Okay. Magpungko ka. Ready ka na? Oo. Okay.
kamusta ka na? Ari, okay lang. Ikaw, kamusta ka na? Well, kung ako ang pamangkuton mo, Jerlyn, hindi gid okay tungod nga sang nadula ka sa luyo ko. Ambot, daw hindi ako makahangop sa kaugalingon ko. James? Day! Ara ka na naman. Naurungan ka na naman, oh. Do hindi ko na bala mahangpan, ha? Basi bala, Day. Oh, Diyos ko. Hindi lang tani matabo ang ara sa pinsar ko, Day, ha? Day, ano ka ba laman? Ang lain-lain gidyang among imo. Day, ha? Ikaw gani, ha? Magsugid ka sa matuod sa akon, ha? Ay, Day. Ang matuod. Ikaw lang ni ang sugiran ko, ha? Bisan si Mama, wala ni makahibalo kon nga nagaamo ko sini. Di daw? Siling ko gidi. Hoy, Day! Matakpan ka gani sa mga pulis. Kabalo ka balade ko. Ano nga kaso silang gitsudlan mga pisyo? Day? Ay, ano nga pulis man? Ano nga bisyo ang ginapangwakal mo? Ha? Nga man, Day, how? Di pala, amo na? Hindi, Day, Ano matsyag mo sa akon, adik? Hello? Ang buot ko silingon, Day, nga nagpakita naman siya. Day? Ang lalaki nga nagpabag-o sa akon. Tud ka, Day? Day, sugod sa nagbulagay kami, daw wala na ako gana sa mga bagay-bagay. Amo na nga, gina-focus ko na lang sa obrang tanan eh. Bahala na kung ano man da. Ay, Day Jerlyn? Hindi man ako makafocus sa obra ko tungod may nagapanuktok. Ma! Palihog ko gani bukas ang pertahan, Ma. May ginaobra ko, abi. Oo, anak. Ako na lang ang mabukas sa portahan. Uy, anak! May bisita ka! Dali ka. Magsulod ka. Dali. Salamat, Ma? bisita. Sino ba lang ang... Ikaw? Anak, walakat ko anay, ha? Istoryahan lang dang bisita mo, Kagwapo gali sining manog pamasyar mo, At sige, ha, malakat ko anay, anak. Bayaan ta ka mo da. Salamat kidliwa, tita. Thank you. Anong kinabuhat mo, Diri? Jerlyn, hindi na ako magpadugay-dugay pa. Ang matuod sina, gusto ko gidiri nga diri mismo sa balay nyo. Diri ako mangayo sang kapatawaran.
James, Gusto ko lang ihambal sa imo nga sorry sa tanan nga nabuhat ko ha. Ginhimo ko lang ato tungod nga abi ko makaya ko kung wala ka. Pero you know what? Napamatudan ko sa ako, galingon ko nga importante ka gali katama sa akon. Then I realized nga palang katagid ka katama, Jerlyn. Kag nagapangabaya ko sa imo. Pwede ta bala maibalik ang kung ano man ang ara sa aton sang una. James, habi mo, sugod sa ginbayaan mo ako. Daw gusto ko na nga mapatay. Tuwalan ako sang gana sa tanan-tanan nga butang. Ang ginhimo ko para makamove on. Nag-focus ako sa obra ko para malimtan ta ka. Jerlyn. Ginaako ko. Sala ko ginamtanan. James, sa nakita kita sa nagligad nga adlaw, do gusto ko tanan isukmat sa imo ang tanan-tanan. Kamati ka. Ikaw ang ginsaligan ko. Kinahatag kong pagkapapay ko sa imo. Kaya ko ikaw na ang lalaki nga para sa akin. Kaya ikaw ang nagsakit sa malatyagan ko. Jerlyn. Pwede bala kalimtan na nato na to kag masugod kita sa panibago nga kabuhi? No. I'm sorry, James. I'm sorry. Jerlyn. Pero hindi na ako. Oo! Akoan ko. Palangga ko ikaw. Jerlyn. Pero handa ko nga kalimtan ka. Jerlyn, please. Basi ko magdesisyon ako nga balikan ka. Basi ko magbalik liwat ang piras nga ginhatag mo sa dugan ko. Gani, please, James, please. Kalimtan mo na ako. Kay dapat kalimtan ka na ikaw. Agi ako liwat sa Jerlyn. Maluwi ka sa akon. Maluwi ka, Jerlyn. Won't be easy to forget yesterday, and I pray that you would stay, but then you're gone and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I've learned to live my life beside you. Maybe you'll just dream of you tonight and live into my dream. Ginprangka ko si James kagin pakigbato gihapon niya ako pero wala ko na siya ginhatagan pa sa isa pa ka chance. Tungod para sa akon, nahadlok ako nga masakitan liwat. Sa subong, isa na ako kalaon kag wala na gid gana pa nga mamana. Ginfocus ko na lang ang kabuhi ko sa pamilya ko kag sa kaugalingon ko. Madamo man sila nagapangaluyag, pero wala ko na sila ginahatagan pa sang chance. Wala ako naghahatag sang motibo. Madamo gid nga salamat sa paghatag ninyo kabuhi sa nga konsulat. Ang tagpadala, Jerlyn.
abyan, amo ato ang kasaysayan nga ginhatagan nato sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The Pages of Love. Ginsulat kag sa direksyon ni Melvin Flores Plutinia. Recording engineer Noli Aparicio. Musical score Michael Tabaki Jr. Special sound effects Chester John Veronque. Bugal nga ginatulot sa inyo sang K5 News FM. Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Ang combination sang extra virgin coconut oil nga ginupdan sang vitamin D3 nga ara sa D3 Bio Sir JP ang makahatag sang dako nga benepisyo sa mga may edad na nga maluya na ang immune system. Sila ang ginakabig na nga immunocompromised Ang D3 Bio nga may lauric acid makahatag sa imo protection batok sa kagaw kag viruses bisan hindi mo na masaligan ang imo nga immune system. Ginupdan pa ini sang vitamin D3 nga nagaserbe nga communicator between one cell to another agud ma-regulate ang reaction sang imo nga immune system. Sa D3 Bio gina-fortify niya na imo immune system, may third immune system ka pa. Ang D3 Bio, kung adlaw-adlaw ka gayno makaserbe sa lawas bilang innate immune system o ang immediate responder sang immune system paagi sa monolaurin nga nagapamatay sang kagaw kag viruses on site. Ginpamanan pa sang vitamin D3 nga nagasuporta sa imong adaptive immune system nga nagapanami sa pagproduce sang B cells kag T cells. Kung ga D3 Bio ka, siyempre may immediate and long-term protection ka batok sa mga kagaw kag viruses. Mag-amo na nga mga benepisyo, makakuha ka sang pagtumar sang gituwag D3 Bio. Hindi na kuya mag-untat inom, Sir Kevin. Kay siyempre, imagine kay hindi ko gusto makadto lang akong kwarta sa pagpabulong sa balatian ko. Enjoyin ko ya ang akon nga healthy nga lawas, layo sa kagaw, layo sa virus, kay siyempre adlaw-adlaw ko ya gainom sang D3 Bio. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. So ang D3 Bio may ara sang medium chain fatty acids, Sir Kevin, nga na sarang makabulig sa lawas pagpagwa sa mga toxins, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginupdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophages manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. Dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kagay sang atay, kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, kinahanglan naka D3 Bio kita kada adlaw. Dapat D3 Bio gid kay ang D3 Bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 Bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract
ang D3 bayo puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 Bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 Bio kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 Bio dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 Bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw, virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panunukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. Mag-DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Namuling magpaniwag kay tutong at kay intay. DTX Coffee Mix lawas na piluan. Diabetes ligawan. O magkape na sa DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, alas 2:02 na sa hapon. Welcome back mga maninoy kag maninay. Nabatian naton ang istorya ni Ma'am Jerlene sa aton drama pinalid sang gugma o kun The Pages of Love. Ano ang masenyo sa nangin istorya ni Ma'am Jerlene mga maninoy kag maninay? Pwede nyo gid ma-comment sa aton Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 or pwede gid mo magtawag sa aton hotline 0999-807-1909. Again, pwede nyo gid makatawag sa aton hotline 0999-807-1909. Siguro may mga tao lang gid no, mga maninoy kag maninay nga after maka-experience ang grabe nga heartbreak, nakulbaan na nga mag-take risk liwat. Nga daw hindi niya ma-phantom ang iyang self nga ma-in love kag ma-hurt sa amo kato kasakit. That's why nga just like Ma'am Jerlene nga mas ginpili niya nga siraduhan na lang ang iya nga tagipusoon hasta sano and never let anyone nga mag-enter para palanggaon siya. Kaya syempre mga maninoy kag maninay hindi naman na bala mapaktan. Syempre ang kung ano ang kaya sang or kung ano kasakit ang na-experiensyahan sang isa ka tao. That's why hindi na sila ma-blame nga
mas ginapili nila mangin alone. Mas ginapilit nila nga hindi na magsulod sa isa ka relasyon to safeguard their hearts, mga maninoy kaga maninay. May mga kilala ka mong amo na nga mas ginpili na lang mangin alone. Again, sa may gusto ihatag na advice or may gusto nga i-share sa istorya ni Ma'am Charlene subong nga hapon, pwede gid ka mo magtawag o kung mag-text sa aton hotline 0999-807-1909. Mayara kita sa aton nga labing unang nga caller sa bunga hapon. Good afternoon, Ged. Good afternoon sa imo. Mayong hapon na ihada Jen. Good afternoon, sir. Sino gani sa pihak nga linya? Si Ben sang Kalinog. Si Sir Ben sang Kalinog. Sige, Sir Ben. Sa istorya ni Ma'am Jerlene, ano ang imo nga kumbaga mahambal o kung ano ang imo nga natun-an? Sa bahay ni Jerlene da Jinjin dito siya mapasol nga muna siyang mabatyagan niya. Para pala nga nagsali ka na sa katawo, ginhatag mo na ang tanan, daw halos wala na siyang nabilin sa imo. Diyon nag-abot sa punto bala nga nag-abot ang punto bala nga ginbayaan ka man lang niya nga daw wala man lang siyang rason. Putang ta may mga trials na nag-abot pero daw mapadyagan mo bala nga isa bilang isa kababayi wala kanya ginpaging bato kag sa baylo nga unungan kanya daw sa istorya bala ihada din daw gin testingan siyang lalaki. Para bala nga siling niya ginbayaan niya siling niya itilawan niya kung makaya niya nga bayaan nga wala sa iya luyo kung di niya mangin kaupod dahil Jerlene. Pero daw nagagawa pala da jinjingan daw gintistingan niya lang yung pagigugma sang isa. Yun sa uli higali na realize man lang niya hindi niya makaya yun ginbalikan niya yung isa. Ti ang sakit tuya sang Inday Jerlene nanaya. Lingmat pasiling naton ang pilas nga ara sa external part of body dali mag-ayo pero ang sa tigipusoon ihada jinjin amo ginasiling nila nga interest nga kabuhi ka pag naagya mo na nga sitwasyon hindi mo gina siya malintan. Hindi kita siya mabasol kung amo nang mga desisyon niya may mo ang iban magsiling at hinirusol naman to siya na testingan niya naman nga na-prove niya naman nga palangga niya si Inday Jerlene. Di balikan niya. Di amo lang nakahapos bala. Sabot mo siling lang nato na ihada din niya daw mula nakahapos. Hindi ta mabasol si Inday Jerlene. Umamo na yung mga desisyon niya. Kasi siyempre kung nangin kaupo niya na ang lalaki, ngayon na ako na nibawa ginbato niya ato kag mag-upo sila. Madumduman niya na ihada din niya na ginimo sa lalaki abi mo. Nasa muna, gintilawan, gintistingan siya, ginpasakitan siya. Kawai man takot-takot gin nga rason kasi wala sa istorya niya wala niya magin explain kung ano ang rason kung nga ang bayaan siya mo no. Pero kung ikaw sir, oo. Yes, sige na. Oo. Kung ikaw sir, ano ang imo nga natun-an sa istorya ni Sir or ni Ma'am Jerlene subong hapon? Natun-an ko yada din na kung palangga mo isa ka tao, isa ka babae o isa ka lalaki, both side. May mag-abot mo na nga sitwasyon nga may mga problema ara gina siya pero kung mahimo pa lang ihatag mo imo pila ka maayo imo pila ka best para matudaan mo siya nga palangga mo siya nga maglimutan lang niya sang rason nga testingan mo lang yung pagigugmo sang isa dayon kung ma-prove mo na nga hindi mo balik kaya nga mawala siya sa imo balikan mo lang siya ti so palain man ti ang relasyon ara na yang relasyon kung kapag nalanggaanay ka mga duha. Wala na yan at therapisting iya kay siyempre na-prove mo na gani mo gipangulayagan mo siya kay palangga mo siya ginbaton kanya kay palangga ka man niya. Kaya mo na nga sa bagay niya na ang relasyon niya na seryoso. Yang para ko lang kung kita nagasulod sa relasyon dapat mangin maminato doon. Ganda kita magatubang sa mga trials man ina.
naman mag-abot ng mga kabulayan. Handa kita nga ipakigbato ang aton pagigugma sa katawo. Amo nang may relasyon na kamo. Kag basiling naton nga kasal na lang wala yada jinjin ang kulang. Nagliga lagi kamo diyan mag-upot. Di amo na nga sa mga nakaagi sa halimbawa o yung experience ni Indager o kay Indager Linman. Hinali ko may mag-abot man nga chance sa iya Roger Jinjin nga may maghigugma sa iya. Tinga nga hindi niya man pagtagaan. Tingaan katagaan nga mabuksan na iyang kasing-kasing sa pagbaton sa katawo. Ngati hindi man tanan niya hada Jinjin nga tao amo na nga pareho sang batasan o song ugali sa tong migo niya. May araman niya nga loyal kag handa siya nga unungan. Sakto gid sir. Siyempre kasal bilang asawa bisan sa mga na-experiensyahan niya o nagiyan niya nga mga eksperyensya nga di maayo kaya kapuli. Sige. May gusto ikaw tamyawon sa buong hapon sir? Do ka lawig-lawig sa imong nga advice para kay Ma'am Jerlyn. Kada ko na may abis ang istorya niya yari din ay. Sige. Pero tamya ko lang gali ang mga friends nga nagamanat pamati sa kay Toto ni Tanjan sa may barangay Kihigon, sa kay Nini, sa kay Linlin, sa kay Migorinang dito sa Banati, kag kay Rostom, kay Remy, kay Rodel, kag sa kay Manong ay Toto Jimmy Gali, Tinono Jimmy sang Tansa Bonifacio Iloilo. Yung hapon gida. Walang yada Jinjin. Sige. Thank you so much kid sir sa paghatag sang advice kay Ma'am Jerlyn. Yeah, salamat man kag yung hapon dira sa inyo kag halong mo ikaw sa pagpuli yada Jinjin. And there you have it. Nabatiin naton ang advice para kay Ma'am Jerlyn. Sakto to ang hambal ni Sir no nga mas mayo pa ang pilas sa sagwa nga napilas ka lang abi sang kutsilyo, napilas lang ang imo nga tuhod, nagasgasan lang ang imo nga kamot, kaya eventually it will heal. May time frame pa na gani kis ako mga nabaw lang ang pilas after 1 week ayad na. Pero ang pilas nga dalasang sakit sa pagigugma, hindi na mapaktan kung astasan o ang healing process. Like for example, may person nga it would take 1 week, 2 weeks, 1 month, 2 months, 3 months maka-heal dayon sa heartbreak nga iya nga na-experience. And on the other side, may yara man sang tawo nga despite nga on a short period of relationship like 3 to 6 months lang for example, it would take them a lifetime para maka-move on. Di ba lang nga bisan ano ko try nga magpalangga, bisan ano ko try mangita sang iban, pero ang ginhambasang tagipusoon ko sa gihapon. Di ba? May mga nga mga instances, mga maninoy kag maninay nga at times hindi ta mapaktan. Amo na gani nga each of us may individual healing process, my own coping mechanism agud nga protektahan ang aton nga kaugalingon. Sa end ni Ma'am Jerlyn, ti ang iya nga nangin kumbaga coping mechanism, kang ang iya nga naging kumbaga protection sa iya nga kaugalingon is to totally shut down ang iya nga tagipusoan kad never to fall in love again. Kaysa pagkabalo tati mas ginpili ni Ma'am Jerlyn nga mag-isahan na lang sa kabuhi. At least she has the peace of mind. At least why na siya nagakulbaan nga what if one day intoon ako sa akon nga partner, what if islan niya ako abi, what may mga doubts in her mind, or why siya need i-question, diba na? Pero we know di ta mahambal nga as long as nagaginhawa kita, for as long as we are living,
there is always a opportunity to fall in love. Malay mo, Ma'am Jerlyn, subong single ka pa, nagkaisahanan ka, pero but one day, ma-meet mo ang imo nga the one. Ma-meet mo ang imo nga true love. Kay hindi mo siya ma-meet right now, at this, or for example, sa aton, at this point, hindi pa siya makilala, hindi mo pa siya kita, kay blinded ka pa of all the cool ba? Or blinded ka pa sa mga past experience mo. Pero amat-amat lang. There is someone out there gida nga nalaan para sa imo no nga would open your heart, would heal all the scars nga dala sang ginatawag nga paghigugma. Muna gani nga, let us not give up sa idea of love. And yes, we know nga ang paghigugma, kululbaan ginman. It is a risky choice because nga we chose to love someone, we choose to trust someone, we choose to trust that person bisan hindi naton kilala. That's the kumbaga beauty of love. Di wala, there is amuna ka powerful ang ginatawag nga paghigugma. Di ba lang sa una, kulbaan pa ta, sa una nga do grabe, gaswear kita nga hindi na kita magpalangga, pero I do believe nga each of us may nalaan gid para sa aton. Malay mo kay Ma'am Jerlyn though ba niya malao na siya, pero may mga kilala kita, no? Hindi man kilala, pero may mga kabatian kita nga mga stories nga igo nila nakilala ang ilang nga true love, tigulang na. Or may araman nga at the age of the, or may araman nga sa lamharon nga edad, nakilala na lang ilang true love. Ano na? True love. I mean, ang love, it takes time. Basta maabot lang na, malay mo, tomorrow, malay mo, next day, wala ka kabalo, di ba la? Or malay mo, ara lang sa higad-higad, nagatanaw lang sa imo, ina-admire ka lang from afar. You'll just have to open your eyes. Love is a matter of choice. Di ba la, mga maninoy kag maninay? Pero if choice gid ni Ma'am Jerlyn nga mangin alone, yeah, di ka lang taman na respetuhan. Kaya mo nang iya nga decision. Grabe no. Nga tawag nga paghigugma. Sige, sa piyak kalinya ang aton nga ikaduha nga caller subong nga hapon. At isa lang magtakop sa aton nga programa. Good afternoon sa aton nga caller. Hello, ihada guwapa Jenny. Merry Christmas. Merry Christmas, kid sir. Sino nga sa piyak nga linya? Kilala mo ni ihada Jenny ah? Si Sir Renan sang Banate. Wow, perfect. Yes. Sige ka, Sir Renan. Ano ang imo nga mahambal or ano imo nga natunan sa istorya ni Ma'am Jerlyn no? Subong nga hapon? Okay no, para sa ako ni Ro yata Jenny. First of all, galing na yung hapon si Modra, no? First of all, yung mga pitulang matya. Ang matunan ko lang kay te, at least wala na sa nagbalik sa nga tao ka nagsakit dito ang tutuot niya emotional gid yata Jenny, no? Good thing lang yata Jenny kay te, nabiyanay pa lang sila bla. O, wala ko sila makasal. Ito ikon nakasal sila guro, kasi kun nakupagid lang huol bala kay Jerlyn yata Jenny. Kaya mas mayo nga wala sila nakasal. Kaya mas mayo nga wala igin grab ang tsansa nga magbalik kayo sila. Kaya ang muna lang hambal nila yata Jenny nga kung nasakit ka kung sa una, may tsansa ang masakit ka sa kadua. Anong imo nga natunan, sir, sa istorya ni Ma'am Jerlyn subong nga hapon? Okay na, para sa akong gurang natunan ko yata Jenny nga hindi ko dapat magpasaga-saga sa akong mga desisyon o sa akong mga desisyon raber. Tapos hindi kita mag agree sa mga balanong akong kita
ang balaran kung ang kinambal nila, ang nila, nga ang balaran niya ang matabo sa iban, matabo mo na sa imo. Ako, inablang yata hindi ka pa magpate nga nagaling sinaposible nga matabo sa imo o kung ang nga sitwasyon. Pero ako niro ang ako na to hindi ko magpadala hindi ko magpa ito sa gasa nga condition kaya hindi ko magsalig sa tao dali-dali sa ganun. Sige. Thank you so much kid Sir Renan no sa pagtawag diri kay ihada dyan sa bunga hapon. May gusto ikaw tamyawon abi sir sa bunga hapon? Okay no, una sa imo yata dyan Merry Christmas. In advance sa imo dra. No, call kay Sir Lawrence, kay Sir Andre, Merry Christmas sila dra. Of course sa generous na CEO sang K5 niya sa Philippines, kay Dr. Miloy Doc, Merry Christmas na natin mo. Of course kay Ma'am Ami Orleans Dirondo, sa K5 Roas, kasi Ray Teo Malay, kay katanong niya, K5 niya sa Philippines. Of course kay Maninay, Merry Christmas Maninay. Kaya tanong niya nagpamati sa 8.7. Kay Ginong Jimmy, kay Nanggil sa pamili Bailon, pamili Bison, Molina, Arroyo, pamili IBP Magbanwa, sa tanong niya nagpamati kay Sunshine sang Tubungan. Merry Christmas lang tanong niya. Sa tanong niya nagpamati yata. Next lang ko yata, Gine. Sige, sir. Ang programang Secret Memories, ibihada Jenny, ginadulong niya sa talo ang mga produkto ni Dr. Miloy sa paunahan sang TTX Beauty Soap, sang TTX Herbal Oil, ang ining programa ginadulong niya sa kalawan sa Power Trio, may TC, sa Klinika D3 Bio. Kung gusto mo magayo, magamit na ang D3 Bio, ang antiviral and antibacterial specialist. Di ka nagid lamang din sa may banwas ng Banatigaw po ang pinakagwapa nga DJ, ini, K5, Renan Bison, para sa ampiyon nga balita, serbisyo, publiko, kagalingawan sa ilino, K5 News, FM, Kampiyon. Sige, bye-bye. Nabatiin natin ang advice ni Sir Renan from Banate, Iloilo. Siguro kung ako man, kung may na-learn man ako sa nanging istorya ni Ma'am Jerlyn, sa muna nga dapat gid nga protektahan nato ng aton nga kaugalingon. Hindi kita magpasugot nga sakiton lang kita katawo just because nga palangga naton sila. We have to protect ourselves, and of course, before we love someone else, we have to love ourselves unagid sa tanan. Kay paano ka makapalangga sa tao kung ikaw mismo hindi ka kabalo magpalangga sa kaugalingon mo? And then, we admire ang nangyang desisyon ni Ma'am Jerlyn. Maging forever single na lang. At least, again, she has her peace of mind. And protektado niya ang iyang kaugalingon sa anuman ng mga sakit dalasang paghiguma. Pero, we'll never know. Basi sooner or later, may Christmas wish sa imo ni Santa na may makaupod ka na sa pagpangabuhi. Christmas season na ang tubo. It's a season of love and season of sharing. Again, ginatamyo ta kamo mga maninoy kag maninay sang Merry Merry Christmas. From your ihada sa kahanginan, ihada Jenjen. Siga mga maninoy kag maninay, wala na kita sang tiyempo, no? But before we end our program, sa mga maninoy naton nga nag-comment, no, tamyawon ta lang sang maayong hapon si Sir or si Mama Yet Sapyo nagapamatigid sa aton, si Sir Fred Pasgala, si Ma'am Lodovico Herolin, si Sir James De La Rosa, si Ma'am Annalyn Bahade, si Maninay Nene Shan, and of course, si Ma'am Arlene Soroka, si Sir Edmar, si Sir Amoroso Glenn, si Sir Danny Labrador, si Ma'am Donna Fernando, and si
Sir Michael Blaze Sally, si Ma'am Emily Don Monterio, Uy, si Sir Romeo Sombre Kagbam, nakatutok ang station manager sa K5 News FM Sara, si Maninay Manilina Baropalek, and of course si Ma'am Maria Jean R. Vallejo, si Maninay Bings PSJ, si Sir Ryan, good afternoon, Ged, and si Sir or si Ma'am Inday Kaluno. Again, Merry Christmas mga maninoy kag maninay. Kitain naman kita na sa Friday, December 27. And standby ka mo no kay magabulos na ang programa ni Match Colette, ang Afternoon Drive, dili lamang sa K5 News FM Iloilo. Keep safe, halong-halong ged mga maninoy kag maninay. Padayon sa pagtutok sa K5 News FM Iloilo. Way na kita sang oras, kaupod sa technical site, si K5 Lawrence Suliman. Ako naman ang inyong alaga, ng inyong ihada ka K5 Jenjen Kauyuna na para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Secret Memories. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!